Sa pinakamabudlay nga butang, amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sa aton bag-ong nga sugwilanong di sa aton palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Pinadala kami ng kabiyahe ni Tricycle diri. Tugod dali na lang magtungang gabi. Ba? Uy, may lalaki orga pa kadto diri o? Ano yung nagnasuksok niya man? Nagka-coat and tie siya ho? Kag itumpang kolor? Daso nagkakahalo sa sang kalungang style daw chimpo pa sa mga katsila diri sa Pilipinas? Daso may ginabit-bit pa siya nga maleta. Ara na siya ho? Mistiso gali siya ho? Gwapo siya? Ari na siya ho? Ika pa? Oo sir. Sa din ka sir raw? Idolo ako sa Rancho del Castillo. Rancho del Castillo? Oh, Wala ko sa nahibalaan nga Rancho del Castillo diri sir. itudlo ko sa imo kung maglabay kita dito. Ate, sige sir ah. O sige, sakay na lang. Sige. Ay, bahala na. Tudloan lang ko na niya ako. Di motor na galing ginagamit nga sa lakyan dire. O sir, gaman. Kay isang una, kalisa nga ginaguyod sa kabayong ginasakyan ko. Ayun na. Wala ko na kay balo kung bala nagalahog lang siya. Tungkol sa naibalaan ko, hadi pa sang bata pa ako. Tricycle na ginagamit sa among lugar bilang transportasyon. Kagula na gani ako makaabot sa kalisa nga inaya. Panulog ko sa lalaki ngayon eh. Hindi masobra pa marami sa 30 anyo sa edad sini. Kagto hindi pa maglayong antad sa ngabong edad.
Tapos natingala ko sa ginapangambal niya. Kung lulo na siguro yung pasahero ko, kag amo silang panghambal sini sa akon, siguro hindi lang ko makibot. Eh husto, may barangay gani sa amo nga angalan, San Martin. Basi ko na ko'y naginatumod sa pasahero ko ba ini, kag hindi ang Rancho del Castillo sa niya. Ay, padayunon ko na pagpadalaga sa tricycle ko. Migo, hindi niyang dalan pagkadto sa Rancho del Castillo. Sir? Iliko palihog sa wala. Ate, oo sir. Ayala, makatilingahala ini. Doon na sa alagyan diri. Ipulos mo ng kakahuyan ng ari diri. Apo, sige lang sundon ko lang siya. Uy, ano ini? Ang ginapatihan ko nga kakahuyan, may dalan gani diri ho. Kag hindi lang ugalan yung sementado, kundi rough road. Madamo na tinuig na wala ako makabiyahe sa tricycle diri. Apang sabong na ako makakita, nga may dalan gali diri pasulod. Itulog na lang sa atubang sang rancho. Oo, sir. Ari kami sa tubang sa dako nga balay. Kag isahan nun lang ini nga nagatindog diri sa duog nga ini. Kagdaan agad kong turukon. Dugin tukod pa ini sang panahon pa sa mga katsila. Kag napalibutan ini sa mga kudal. Madali lang ha. Manaog ako. Ato na. Nagpalapit siya sa may gate. Gintulod niya ang gate ho. Kag nagbukas ini. May... Kag... Ara. Nagsunod siya ho. Ay ara. Nagsunod siya nga wala mga gani magbayad sa akon. Nalipat na lang ako magsukot sa iya. Ay, ano ka? Nabilin galit niya malita niya ho. Hindi na ako maghalin diri ha. Mapabili lang ani ako diri. Kay sigurado gid balik ko niya malita niya nga ini. Kagbayaran niya ako. May dako gali nga balay diri sa tunga sang kakahuyan niya ini. Nga wala ko makita. Mahulat pa ako sa makadali ah. Wala sa gihapon makagwa haw? Bah, nakabati ako sa singkit hali sa sulod. Mga traidor ka mo! Patyon ko ka mo! May, tingog yun sa pasahero ko ah. Sandro! Mabatang ako! Hindi! Ang nasaksihan ko! Tuma ka sa akon! Wala sang pulos nga sahi sa ngabyan! May, ano pala ini? May nagkakatabok hindi amo sa sulod. Hindi! May, Maguntat ka mo! Maguntat ka mo! may nagkakatabok nga hindi amo sa sulod. Ano ka, manawag ako dari sa tricycle. Mangusyuso ako sa sulod. Ari na, nakatungtong na ako sa atop sa akong nga tricycle. Kag makita ko ng ara sa sulod. Masanag. Tugod masanag ang bulan. Makita kong tatlo ka mga tao nga ara sa hardin. May isa ka babae nga nagapatunga sa ila nga duwa. Sa duwa ka mga lalaki nga na. Kadaw nag-aaway. Ay, manilang pagkita ko sa ila. Patyon ko ikaw!
Sandro! Gusto na! Gusto na, Sandro! My God! Ba! Sandro! Gitiklod mo ako! Kagkakaustangin ako sa mga hilamon! Hindi ko ka mo mapatawad! Hindi! Patyon ko ikaw! Ikaw ang mapatay! Ba? May pusil ka? Ikaw ang mapatay! Hala, mahalin ako diri. Basi ko maubid pa ako sa kribe ka na saksiyan ko. Ba, nakabati ako sa uwang sa isa kadako nga sapat. Ari ka, baranto ako liwat sa sulod. Hindi! Ang lalaki nga nag-uwit sa pusil, ginkagat sang dako nga sapat sa liog. Kagano ina, ginagusnit niya ang kaunuran sa lalaki nga ina. Hindi! Hoy, sa di mo na maghilin ako nga sapat kay na? Sa diin? Ba, hindi. Maluoy ka! Pero pumunta sa hindi! Hindi. Hindi! Ang babae naman ang ginkusab sa mga sapat. Apang sa diin ang lawas ang pasahero ko kaina, ang makita ko na lang, amo ang tulan sang tao nga nagtiro sa iya. Kagang pusil nga ara na sa duta. Apang matang nga nakita ko kaina, nga natumpa na siya. Apang sa diin na siya. Sa diin! Marawag ako dari sa atop sa akong tricycle. Kinahanglan makahalin ako dari. Kinahanglan din. Hala? Ano ang natabo? Nga hindi ko na makita ang dalan nga ginagya namon kay Ina. Kagaginausik ko sa bukadanan. Punos kahilamunan. Kag kinahanglan ko pa nga magliko-liko para makanikaw ako sa dalag ko kag puno sa mga kahoy. Hindi! May kahoy! Magkabungga ako! Nagtabog ako! Kag nagkabunggo kinang ulo ko sa matigaag nga bagay. Hindi! Hinali lang naglingan ang ulo ko na nakapalang dulo mang panulo ko. Anong oras na iniman? Madali na lang magtungang gabi. Apang tubtob subong. Wala pa makapauli si Nilo. Sama-sami, ari ni siya sa balay sa amo sininga oras. Apang nga ang wala pa siya tubtob subong. Oh, Diyos ko. Ginakulbaan ako. Basi kung ano natabo sa iya. Ang maayo pa. Mangayo ako sa bulig, ah. Pagitaon ko si Nilo. Paano ni Aida? Halos nalugot na nato ng tanan niya bahin sa loob niya ini. Apang wala nato makita si Nilo. Oh, Diyos ko! Basi ko na ano na natapos sa banak ko! Sana lang ang wala natin makatuan. Den primasyong? Ang kakauyan, pre. Ha? Imposible man nga magkanto sa dito. Kaya wala man sa pabalay dito na yun.
Gusto si Aida Primasyong. Pero wala man sang diferensya kung tilawan nato na. Kung wala pagit kita sang masalapuan dito, mangayo na kita sang bulig sa mga pulis eh. I-report nato nga nadula si Nilo. Mati ko na mo sina, sige, makadto kita sa kakawyan. Ulas mga dalagko nga puno sang kahoy ang makita naton dire. Tulukan ninyo sa unan! Uy, tricycle na. Uy, kag natumba. Ay, ang matudo. Amoy ng tricycle ni Nilo! Dali, palapitan naton, dali. Ay, dali ka mo, dali. Nilo! Nilo, diin ka na! Oh, hala. Uy, ari na, ari. Aring tricycle. Uy, wala masang tao dire ah. Ato? Sa idalam sa isa kadako nga puno sang kahoy. May nagakulong nga tabo. Uy, si Noela. Uy, oh, Diyos ko. Si Nilo maturi na. Dali. Nilo, bana ko! Nilo! Lapitan natin siya, dali. Siyagin, ina! Siyagin! Dali, pakayo natin siya. Oo, buligin na. Buligin niyo ako, dali. Oo. Nilo! Hara na, nagakaya na siya. Diyos ko! May pilas siya sa ulo! Nagaginawa pa siya, oh. Abang wala siya siyang pangalibutan. Nga nga nakalangkot siya diri! Hindi ay han, ginold up siya. Ha? Ginhold up? Oo, madali lang nga kay pukawong naton siya. Nilo. Hoy, bugtaw, Nilo. Wala siya nagabugtaw. Daw ka mo sang tulog niya. Basi hubugin Kag nagtalang lang sang ialagyan. Ituod no, masi kung bugto na si Nilo. Hindi man si Baho ilim nun Ang may pa, buligan naton nga mapatindog ang tricycle niya. Para makarga naton siya, kag madala pa uli sa ila. Oo, no. Total, wala makita sang nakita nga lastro sa lawas niya. Magluwas sa pilas niya sa ulo. Dali, idulong na lang naton siya pa uli Basi kung makabugtaw mo siya samtang nagapapauli kita. Kag makasugid siya kung anong natabo sa iya. Kag kung nga ang nakalambot siya sa doog ngayon Magabiyan sa dagay nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa aton sugilanon sa aton palatuntungan. Magamisteryo sa Gam-Gam. Nakahibalo-bala ka